Nagbilin sang isa ka patay kag dako nga halit kangay sang landslide, baha kag pagkaguba sa mga taytay kag dalan ang makusog nga hangin kag mabaskog nga pag-ulan sa Western Visayas. Dala sang southwest monsoon ukon habagat nga ginpabaskog sang Bagyo Inday. Sandig sa pinakauli nga record sa Department of Social Welfare and Development Field Office 6, masobra sa 29,000 ka mga tawo halin sa 35 ka local government units sa rehiyon ang naapektuhan bangod sa malain nga tiyempo sa bilog nga weekend. Sa sini nga numero, masobra sa 500 ka pamilya ang nagtener sa 50 ka mga evacuation center. Lapaw man sa 400 ka mga balay ang naguba sa Aklan, Antique kag Iloilo, kung sa diin 29 ang nagkalawasak, samtang 405 ang may porsyon lang nga naguba. Sa separado nga report nga ginpagwa sang Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Operation Center, nakasaad nga 12 ka mga banwa sa probinsya ang apektado, kung sa diin kadamaan sa naeksperyensyahan amo ang pagbaha, pagtiphag sang duta, pagkatumba sa mga kahoy kag pagkautod sa supply sang kuryente. Ang ginbili naman nga casualty sa enhanced southwest monsoon amo si Placido Tabalina, 67 anyos, isa ka mangunguma nga nagakatulog sa ilang nga balay sa barangay Nagba, Tubungan, Iloilo sang magluntad ang landslide. Sa interview sang Bomba Radio kay Vice Mayor Leo Cesar Taypen, iyagin pahayag nga nahamtang malapit sa banglid ang balay sang biktima. Pahayag sang Vice Alkalde, halin sang alauna tubtub alas 3 sa kaagahon kahapon, tuman kabaskog ang ulan sa Tubungan. Rason sang landslide nga nagbilin sang casualty apisar sang temprano nga preparasyon sang banwa. Pahayag pa sang Vice Mayor, magluwa sa barangay Nagba, apektado man ang mga barangay Borong, Igtambog Sur, Kadabdab, Bato, Morcillas kag Dagaay. Dugang pa sini sa barangay Kadabdab kag barangay Bato, wala pa sang taytay nga mahimo maagyan sa mga heavy equipment, gani nga nagmano-mano kahapon ang mga barangay officials kag mga pumuluyo sa lugar sa pagpanghawan sa dalan. Sa mga tubungano, ina-assure naman kamo nga ang aten banwa sa pagpamuno kang aten mayor o kitaksagon, naghimo kang ana masarangan in order nga tapna natin daad ang mga casualty kag mabuhin-buhinan o kung hindi man natin matapna ang damages sa property, sa infrastructure kag ibang pagit nga bagay tungod sa sobra kabaskeg nga ulan, no? Sa gihapon ang aten banwa padayon nga magabulig kag magapatigayon ka mga bagay nga dapat natin himuon para masigurado nga luwas kag safe ang aten pumuluyo digya sa banwa kan Tubungan.